Ginrekomendar sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipaidalom sa state of calamity ang syudad sang Iloilo. Inikasnod sang halit nga dala sang habagat nga ginpabaskog sang bagyong Krising dante kag imong sang tadalikdan nga semana. Angot diri nagpatigayon sang emergency meeting ang Disaster Council sang Martes, Hulyo 29. Ginbasihan sang among rekomendasyon ang numero sang individual nga apektado nga base sa report nagdangat sa 56,881 ka mga individuala. Yan naman sa ginabanta 21.5 million pesos ang pondo nag-aalokar pananglitan ipaidalom sa state of calamity ang syudad. Sa latest situation report as of July 28, 44,723 ang napektuhan sang pagbaha kag 12,158 naman ang naigo sang storm surge. So that's a total of 56,881 affected individuals. Ini nga datos nagasulod sa criteria sang Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010 nga naga-authorize sang declaration sang state of calamity kung may ara sang significant effect sa trabaho, infrastructure, kag mobility sang pumuloyo. So, kagay na gin-approve sang Cdrrmc ang declaration sang state of calamity sa Iloilo City, ang ila sini nga recommendation, kag in line man sini, i-utilize naton ang Quick Response Fund para sa mga gin-discuss man dito nga interventions. Report na gikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.